business sector ginaengganyo nga i-pre-register ang ilang mga empleyado para sa vaccination. Vaccination sa syudad, pagabuksan man para sa mga OFW. COVID-19 survivor si Raymark. Gani nahibaluan sini kung ano kabudlay kag delikado ang virus. Huol man sa trabaho kung matapikan sang virus. Gani luyag sini magpabakuna, agud makabalik na sa normal ang sitwasyon sang Iloilo City. Super important din para at least may immunity bala kita sa virus because as of now wala gid sang cure, at least prevention lang. So gina-encourage ko man ang ang mga ga-work, especially mga breadwinners nga magpa-vaccine gid. Nagpa-pre-register na ini, kaginahulat na lang ang schedule sang vaccination. Para sa iya, mas matawhay kung nakapa-pre-register na nga daan antes magpadulong sa vaccination site. Very important gid ang pre-registration, at least maisip pala ang head count to assure nga kung pila gid ang sure ba lang magpa-vaccine, and also magaan man sang isang choice ang mga employees kung ano ila gusto nga vaccine. Na-encourage kita na nga magpa-vaccine para may immunity kita, and of course bulig man naton sa aton nga palibot as well as sa aton nga family nga syempre sa tiempo subong pagkasakit kay punuan gyud naton nga mga hospital. So it's better nga may ara kita nga immunity para maka-fight aton nga mga immune system sa mga balatian kagwa sakit. Ginaengganyo ni Mayor Jerry Treñas ang iban pa nga mga empleyado sa mga business establishments sa syudad nga magpa-pre-register. Kung pre-registered na ang mga vaccinees, madasig na aton vaccination. Only a few seconds, magwa ngalan mo, magwa nang imo tanan nga detalye, kag madasig. And once we start to have more vaccines, we are able to vaccinate more. At the same time, ang hulat mo bilang ara kada sa vaccination center may banat. Kalamanan sila ka pre-register na, no? Kag nalipay gid sila nga nadala na sila sa A4 sila. Actually, we're doing A4 and A5 mga maestra, no? And then for the Astra, isulod tanan nga mga OFW because I think tatlo lang ang pwede sa OFW, ang Astra, ang Moderna, kag Pfizer. Pati mga overseas Filipino workers ang sarang man magpabakuna sa syudad. Nagapakig-angot na si Mayor Treñas sa Overseas Workers Welfare Administration. Coordinate kita sa OWA kay Risa, no? Risa Moldes. Parang sila na mapadala sa mga OFW sa atin. Ang priority kita ang manuglakat. Nasunti, of course, after we finish nga manuglakat daw, ang ila ito nabutang daw, 2 months before nga manuglakat ka, dala ka sa priority. Sa mga luyag magpa-pre-register, magpadulong lang sa 180 ka mga barangay health center kag magparehistro. Magluwas diri, may pre-registration man sa pila ka mga mall sa syudad. Padayon man ang vaccination rollout sa 4 ka mga vac sites subong nga adlaw sa Ateneo de Iloilo, Central Philippine University, Iloilo Convention Center, kag University of San Agustin. May ginapaabot nga 720,000 doses sang COVID-19 vaccine para sa Western Visayas. Porsyon sini ang igahatag para sa Iloilo City. Sa Hulyo 18, mag-aabot man ang 18,000 doses ang AstraZeneca vaccine nga ginbakal sang lokal nga panguluhan. Sa pinakauli nga datos sang Iloilo City COVID-19 Vax Report, Hulyo 12 sini nga tuig, mayara na sang 99,750 ka mga individual ang nakapabakuna sang first dose. 17,020 naman ang nakapabakuna na sang second dose sa Iloilo City. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Power sector ginsapol sang alkalde mga tikang agud malikawan ang power interruption ang gintalakay. Ginsapol ni Mayor Jerry Treñas sa mga tiglawas sang Global Business Power Corporation, More Power, PAM Concepcion Power Corporation, kag National Grid Corporation of the Philippines. Iniagod mapangitaan sang paagi kung paano malikawan ang pagluntad sang power interruption sa Iloilo City. Inisamtang ginakulang pa ang supply sang kuryente. Nahibaluan temporaryo nga hindi makasupply sang kuryente ang PAM Concepcion Power Corporation tubtob sa Agosto 13. Bangod daga pa idalom ini sa preventive maintenance.
maintenance. 135 megawatts ang gina-generate sini nga enerhiya, samtang ang 314 megawatt coal-fired power plant naman sang Global Business Power ang magapadala sang porsyon sang ila supply sa Cebu. Ini matapos ginakulang ang supply sang Cebu sang mautod ang submarine cable sang NGCP nga nagakonekta sa Negros. So kinaistoryahan namon paano nga ma-minimize ang disruptions ang power diri sa aton. Ang initial nga plano sang more nga kung ma-deficient kita by mga 20 megawatts, ang 10 megawatts haboy na nila nga daan dira sa Megaworld because Megaworld has generators para sa kada building nila. So, ang 10 megawatts masabat na. Ang another 10 megawatts, butang nila sa area dira sa SM City, kahit may generator man ng SM City, sa Robinsons, may generator man. Kag sa ibang nga area nga least populated sa aton syudad. So far, daw ay kita sang interruption. But I wanted to make sure na everything is in place para ma-avoid ang power interruption diri sa aton. Luyag sang alkalde, mapreparahan kung ano ang mga tika nga himuon sa tion magtaas ang demand kag kulang ang supply sang kuryente sa syudad. Mangin last option na lang ang pagpatuman sang rotational brownout. I think more power will make sure in coordination with PEDC and Global Power and together with the NGCP. Hopefully, paglabot sa August 13, magbalik ng PAM, Power Corporation, do mamulumagaan. Kahit ang problema, galit na isang underground cable, made to order. Tapos, kung mag-abot dire, it will take them another 2 months to repair. So, in the meantime, we really have to manage. Kag Mayo man gamitin kami para ma-plus target sa Mayo. Luyag masiguro ni Mayor Treñas nga hindi maapektuhan ng mga laboratory nga nagaproseso sa mga swab specimen, mga ospital, quarantine facility, kag labi sa tanan, ang storage facility sang COVID-19 vaccine. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Barangay Cochero Molo nagabuylog sa pagsaulog sang 47th Nutrition Month subong nga bulan sang Hulyo. Feeding program, pagpahamtang sang vegetable garden kag pagpanagtag sa mga vitamins ang pila lamang sa mga aktibidad sang Barangay Cochero Molo sa pagsaulog sang 47th Nutrition Month subong nga tuig. Suno kay Barangay Captain Teresita Chua, madamong nakabenepisyo nga mga pumuluyo sa ilagin patigayon nga mga aktibidad. Ang amon nga ginahimo for this month of July, we continue to provide vitamin A every 6 months na siya. So we started in January and this month, July, second dose amon nga vitamin A, which we provide to our 12 to 59 months old children. We also continue to promote the utilization of local vegetables. We have a community garden there is Cochero. Despite the limited space that we have, may community garden kami, and we also encourage members of households to plant their own vegetables. Bisan ihang lang sa mga recyclable materials. So they will have daily supply of vegetables on their table. Sang damlag lang ginlunsar sang National Nutrition Council ang kampanya Batok Malnutrisyon kag ini ang ginbuylogan sang Iloilo City Government. Kaupod ang nagkalain-lain nga barangay sa syudad agud mapahanumdum sa publiko ang importansya sa mga masustansya nga pagkaon ilabi na para sa mga kabataan. Actually, sang last year, kay ako, balaan, I'm a nutritionist by profession. So, ginasituate ko gid nga nag-create kami sang isa ka breastfeeding support group, no? So, mga nanay nga nagabusong. In fact, ang ako nga participant ito, hindi lang nanay, kundi couples. So, the husband should also understand paano niya masuportaran ang iyang asawa nga nagabusong. So I organized a breastfeeding support group, and
I also called on the parents of children nga under 5 kay para nga maka-exchange bala sila sa ideas kung paano nga ang isa ka nanay nga ang well-nourished sa iya bata, ang isa ka nanay nga ang malnourished. So may exchange of ideas, may sharing para nga maka-learn ang kada nanay sa isa kag isa. Sa subong ang Barangay Cotsero ang may na-record nga kapin-apat ka mga kabataan nga malnourished kag inisubong ang ginatutukan sang barangay nga mahatagan sang eksakto nga nutrisyon. Yeah, may-ari kita actually in my records from the Barangay Nutrition Scholar sa 5 namon diri nga data nga kilo ni sa sang June ang ginatutukan namon may-ari kami nga duha ka overweight, isa ka severely stunted kag may isa kami nga normal man. Oo. So sa 5 may duha ka overweight, isa ka severely stunted kag may severely stunted pagit. Actually ang ako nga family nag-commit kami to provide monthly merienda series sa mga kabataan. So we see to it nga ang amon nga merienda is also nutritious. So sometimes we prepare miswa with cabbage and carrots, sometimes ginataan and arroz caldo. So those are the example of the merienda series that we provide every month. Ginpasalamatan man ni Chua ang suporta nga ginhatag sang lokal nga panguluhan sa ila barangay, ilabi na subong nga tion sang pandemya. Actually, ang aton nga mayor very supportive gid, no? So that's why ang aton nga mga community gardens may ara programa ang city government nga JPP Edescape. So which is very important nga promotion gid sang organic vegetables kag iban pa nga mga manami nga mga pagkaon. No? I would like to thank Honorable Mayor Jerry Treñas for all the support, no? Nga hindi lang sa subong nga tion, kundi even before sang pandemic. He is very supportive sa aton nga mga Ilonggo. Kag nakita man naton ang baka-baka sa aton nga mayor. So we also need to support our government, no? Hindi lang kita magpamangkot nga ano ang mabulig sa akong gobyerno. Kundi mamangkot man kita sa ato kaugalingon, ano ang akong sarang mabulig sa aton nga gobyerno. So thank you Mayor Treñas sa aton nga suporta, no, ilabi na gid sa subong pandemya. Sa subong padayon ng kampanya sang barangay batok malnutrisyon kag ilagin pa siguro nga sila ang strikto gihapon nga nagasunod sa minimum health protocol agud malikawan ang paglaptas sang virus. Divine Singh para sa Level Up Patrol.